Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Sa inyong Sikalwan Sang, Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by Tiki Tiki. Yan ang tatak, Tiki Tiki. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. GC6 minutos nakaligis atak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lubat maulanon gahapon na naman Luzon, Visayas kag Mindanao. Yari kita sa pizza 14 na sang bulan sang Setyembre tuig 2020. Bisperas hindi sang fiesta, hindi man sa kunanong selebrasyon, kundi bisperas sang sweldo sa mga tao nga may trabaho. Ginatawag man sa iban nga swell day. Pero sama sa mga ka-aksyon ang ginahatag nga sweldo, ginapasulod sa ATM kadapit sa 15 kag 30 ina sang bulan. Ang masubo-subo subong mga paniyempo mga ka-aksyon, tangod kalabanan sa mga tao sa Pilipinas, Negros Occidental pati na sa ibang nga lugar sa Pilipinas. Wala sang trabaho gani, wala man sang sweldo. Ang penitensya antos kag sakripisyo amoning tatlo gid ka mga tinaga nga uso subong masakit pamatian sa subong nga panahon. Lunes, September 14, 2020. May pila ka adlaw pa nga paglukdo sang kabudlayan ang nga Bacolod noon. Tagod man sa gina-implementar nga Modified Enhanced Community Quarantine MECQ sa Bacolod. Sa gihapon, wala sang biyahe sa public transport sa Bacolod. Ang mga public transport naman sagwa sa Bacolod pwede makabiyahe, pero hindi naman makasulod sa aton sini syudad. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nano ang mga balita nga dapat nato sinitutukan una sa bahin sa balita lokal. Ang bugas. Ang bugas isa sa pinaka-importante nga ginakonsumo sa mga Filipino. Ang bugas importante nga kinahanglanon sa mga tao. Ang bugas ti amo ni subong isa sang ginapalibugan sang kadamaan kung paano makabakal para may daon kag indi magutman. Ang bugas. Bow. Ano istorya sa bugas? May tao, mga tao, o kung na grupo sa Bacolod nga imbes magbulig kuntani sa mga pareho nila paagi sa pag-provide sang bugas. Pang negosyo man akong pangkonsumo, pero ang gwa sang sa ulihi, Rise Investment Scam gali. Sa lipot mag-aksyon mga sindikato, para lamang makwartahan ang ina sini pinang biktima. Una sa balita, una sa aksyon. Rise Investment Scam. Subong lamang nga bulan na tukibano, pero dugay nagali nagsugod ang transaksyon. Umpisa pa sang ECQ sa Bacolod sa bulan sa Abril.
Subong lang na tukiban mas mayaw gani. Way na maglawig-lawig pa way malabutan sa Disyembre. Diri sa Bacolod, madamo sa mga nagreklamo mga kaaksyon nga sila na biktima. Reklamo gipalabot na gani sa mga kapulisan. Ang modus ang scammer amuni. Inganyohon o kon pangaluyugan ang ina sini mauyunan nga target. Ayoon kon pwede mag-invest sang kwarta, magkapital sa lipot para makanegosyo sang bugas. Ang kapital halin 100,000 pesos, tubtob isa ka milyon ka pesos. Rice investment nga ginatawag. Ang kabaylo sila makaaksyon mayara man sa ginatawag nga percentage sa payout kada bulan. May binayranay nga matabo. Depende sa lakat sang maligyan ay sang bugas sang ulihi. Makagat lang gali. Parang mapadayon ang transaksyon. Bulan sa Abril nag-umpisa sa silintarang pagratsada sa sindikato nga gawi. Sang sining wala pa ma-identify nga grupo. Pero ulihin na lamang natukiban, isa gali ka sinindikato, damo sa nag-invest nga hasta subong, wala nakita ang ilagin kapital nga kwarta. Importante na mag-aksyon nga may baluan sa Bacolod noon na subong lamang nga hapon, ang patrol pagi kay aksyon na Jana Diaz, isa sa mga nagkatubang sa mga tagreklamo agad ipalabot sa mga tao kung ano nga sahi sang modus ining rice investment scam. Damo naman sa nasakam. Aman ang siling naton mas maayo temprano pa natukiban. Kaga mas maayo kuntani ko ng mga tao sa likod siri. Makilalaan, madakpan, kaga makasuhan gidya para magkaladudla kag magdililiwal ila sa nagadila bla kag magmoluludlo ila sa kalibutan sang hinulsol. Amo na nga nagapangatubang sang krisis nagaanto sa mga tao may mga tinuga pa dari sa kalibutan no nga masarangan sa ila sining gawi ang pagpanunto. Ang mga tao subong haluso na gani makakaon biktimahon pa sang sinindikato. Intoon lang agad makwartahan. Ano ang kondan sa reklamo? Pamatian dugay-dugay sa report sang aton sa ringa patrol with Action Jan. Una sa balita, una sa aksyon. 5:22 na pagkadiban sa ringa balita, mga dipasahe nga salakyan sa Bacolod, pwede na nga maka lakat. Pwede na makagwa. Pero ang pasahero nga makasakay, frontliners lang ang essential workers. Ang ultimo nga sibilyan gaway man sa importante nga laktan, di pwede kasakay di. Ginumpisahan na niya maka-aksyon subong nga Lunes ang balantayan bangod base damo sang magpakuno-kuno nga mga frontliners kag essential workers. Andamo subong nga mga trabahante baya sa establishmento komersyal. Napilitan gaway na lang mag-duty gaway masalasakyan POJ kag wala man mag-provide na sa nga employer, supervisor or bosses nila, mga madam nila sa ila sa nga service sugat dulong. Asi balang gwa sa ulihin ni pagbalik sa ning mga public transport. Pasing gwa sa mga tao magdinugok blagwa ka magbalik daw ala normal lang bala ang sitwasyon sa Bacolod o kaway pang hindi lang. Ano pa ba sa nga balita sa bahin naman sa lokal 15 ka mga nurses gikan sa Central Visayas in-deploy sa 3 ka mga pribadong ospital diri sa Bacolod. Butang ni sa peligroso mga sitwasyon kaimtangan ng mga nurses naton ho. Galing way sila choice Dalaan lang naton, indala naton sila ni sa papangamuyo kaya muna sila nagabulig sa mga apektado subong sang COVID-19. Sa balita naman nasyonal, pagpasira sa mga patio kon sementeryo sa Bugos ng Pilipinas sa adlaw sang tiglalag. Hindi po sila kung siradaan gida, adlaw lang sang tiglalag. Posible nga i-rekomendar ni sa nga DOH ang nationwide cemetery sa All Souls, nationwide closure sa cemetery sa All Souls kag All Souls Day. Kinatun-an subong sa DOH ang ina sa naging basihan nagdesisyon ang mga alkalde dito sa Metro Manila nga dumalian ang masa gatherings lakip na dahi ang pagbisita sa patio dito sa ilas Metro Manila angon sa COVID-19 na pandemic. Si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nagpalayag suporta sa desisyon sa mga Metro Manila mayors
Bisan pa nga ang pagbisita sa mga tao sa ila sa Liminatay diri sa aton sa Pilipinas kada November 1 kag November 2 naandan na niya. Naandan na nga tradisyon. Hindi ayhan nga magsunggod diri ang mga masunggod mga patay, masunggod ang mga buhi. Nga luyagid kung tani maggaduaw sa pansyon sang ila sa ni pamilya nga nagtaliwan. Pero bantayan tani. Wala pa naman sang pinal nga desisyon ang DOH. Kung na makadesisyon gid man sang mas temprano kag dayunon, ang ini nga plano mas maayo agod hindi na maghala kahulot kag magpreparar ang mga tao sa pagpabensar kung anong maayo nga himuon sa November 1 kag November 2. Aga para nga makatutok man sila sa ila sa pabinsaron kung paano makabuli kagod matap na o kung mauntat na ining halit sang COVID-19 ang pandemya dalasang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dira lang kita na kutob kaya ibalon tanay ng sitwasyon sa Bacolod subong. Hindi man yung tiyempo diri sa Bacolod ho. Ya tupa ang ulan nagapolo ba si plat kuantes na magpungko diri sa ato sa ring trono. Mabasa gini imo sa ring galimpuduhan. Ang ato sa ring Provincial Health Office maka-aksyon ang PHO agi sa Provincial Incident Management Team PIMT ayara sang panibag-o nga datos nga na presentar as of September 13, 2020. Angot ini sa kanabuon sang mga kaso sang COVID-19 diri sa Negros Occidental. Ano nga mga syudad kagabanwa ang may pinakadamo mga kaaksyon nga kaso nga dugay ato ni balaon kung may tiyempo ba nga mabilin. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalaon tanay na no ang pulso sang syudad sa Bacolod sa saring rush hour. Amaning isa sang oras la 5 pinakamasako labi ng downtown area. Bisan pa nga way pa subong sa mga dipasahi public transport. Pero kadamo-damo naman Adamo sa nagaginawa sa mga pribado nga salakyan. Mayara sang ginapabot na magkitalain nga tiyempo muning rason mga kaaksyon nga may ara sang pagtupa sang ulan diri sa aton. Nagamuning plastada kung kaysan di balikawan, nagakatabo pa yung mga kaaksyon nga pagsantikanay mo. Nagakatabo pa yung pagbinungguan sa dalanon. Hindi kinamalikawan, minano kahalong sa nagabanyo sa salakyan. Kung nagasarod sa imo, aras-aras, amo ginamaka-aksyon ang ginatunaan sang aksidente. Gastan pa na si aksyon John Diaz sa atong siring observation report. Aksyon John, standby ha, kay balikan talaga dugay-dugay. Ay importante na ni dugay-dugay. Aksyon John, standby. Diin ang makini, Joy Dishwashing Liquid o ordina. Na si Aksyon John sa patrol. Aksyon John sa report, please Kevin. May nga po aksyon mo, may nga po sa totalan nga mga aksyon. Of course, ang patrol sa Gyapon padayon nga nagrabihong sa pila ka mga lugar sa Salad San Bacolod. Nagulan, abisinin nga po na may pila ka mga porusyon like diri sa likod sa barangay 4, sa may barangay, atubang sa barangay 3 aksyon mo. Nagamatamat na kung nagtaas ang level sa tubig. May mga pagbulo baha. Dala ng area, abing nga permig na baha Basta gali magsigi, bunok ang ulan, kag wala abigwaan, gilayon ang tubig. So, may mga supon, aksyon mo. So, yung mismo mahimo nga bulo baha no, kag hindi dali-dali nga makasubside ang tubig action mo. Pero kung traffic situation na pagampalan, itiko mo damo bi mga checkpoints sa Bacolod, expect ron kay according gani sa mga kapulisan, especially gikan sa bitaw nga bagod sa exido nga ginapagsakyar sa nga mga motorista karon nga pon bilog adlaw nagatugagid marinisan nga medyo magbubugat nga dalagan sa trapiko. Yung check naton during areas sa barangay 2, barangay 1, 3 kag pila ka mga barangay nga sakop sa station number 2. And so for the morning barangay nga doon wala gid man masyado may nagabiyahe
nagbiyahe ng mga e-bike o mga tricycle, no? Pero let's check bila taon, may kung may nagbiyahe gid man or wala, kag kung ano pinakauling nga status action man, even to sulod sa mga iskrita nila, kung yara nga kasawayan, or kung anong ginaobra diri. Apon naton sila nga po, ang station commander sa nga police station number 2, we have police captain Leo Estopa. Sir, may hapon, live sa action radyo, kakulo do po sa action Marlon, sir. Yes, action mo dyan, may hapon. Sino pag kay action Marlon Rubia, may hapon, sir. Kagpalamati isang action radyo. Sir, so pa kumusta ang area niyo, sir? Ako for action dyan, normal situation yaton sa Great area sang police station 2. O galing lang, naraman kita yung mga violators na kita sa MECQ naton in relation to EO60. Kaya kalalakpan kita nga wala sila kasunod sa ilan number coding sa home quarantine pass nila. Sinilangin nga hapon, nga kita nga pulo ka mga violators na dakpan. Kahapon, sa Sunday, nga kita 29 violators ni nadakpan natin. Sir, pila ka checkpoint inyo dre interior na install? Kami hari kita duwa ka checkpoint, ang quarantine checkpoint na muna dara sa may Sandon stop, sa may barangay 1. So, para sa kamusta, sir, wala ginang ginutok. Action dyan, nga, rin na pag ginuto kay usually, hanggang agit, iritato na mga tracking ng mga dalag po, coming from Banago area, pag magpadulong sa may bread po, sa port. So, ang action dyan nga, dinaminimise manakto ng traffic, pero amo na ginacheck hato nga personnel ang magagalabay, especially sa ilang home quarantine pa. Oo. Pero sir, in terms sa mga iskinita sa sulod sa mga barangay, ano, kumusta? Yes, action dyan. May ginatawag sila na na-offline galugad. Kag everyday, hari yung atong Philippine Army coming from 307 Brigade. Nga daw po sa atong Repurida, sa atong kapulitan, sa atong port company, sa headquarters. Ginagaripuridad sila sa atong area. Kag sa mga populated barangay sa aton, kag kakanda kita with the Philippine Army isang galugad operation, kag ang kaladakpan kita wala gina kasunod sa minimum health protocol sa aton, amo nang wala gamas, gapailan sa social distancing, kag wala home quarantine pass. Pero so far, sir, digit man sa ako, no, mga dalan, sa area sang 2, ang Laksong area, inyo pa sa ako, Yes, action dyan. Masako-sako ni sa akong pinuli na sa mga nag-obra. So far, normal situation na lang dito sa atin, hindi ka sa traffic. So, either na lang, sir, sa public, sir, especially dito sa area ng station number 2. Yes, kami pangayon ng sinyo na kooperasyon, kabay patanin nga magsunod kita sa ginapatuman nga executive order, nga kabay pa nga wala naman na bayular para wala naman magkaladakpan, wala kag hindi man hasol sila. Okay. Action Marcy Police Captain Leo Estopa, ang station commander sa police station number 2. Ang latest situation diri sa iyang area, sining hapon, Action Mar, ang pila nila ka mga observations and assessment so far sa compliance sa pumuloy man o kung kooperasyon sa publiko sa mga protocol ang kinapatigayon diri man sa may syudad sang Bacolod. Ini nga dalagang sa tropical sitwasyon sa mga dalanon sa palibot sa syudad, ang pagyapon bugos kinadulong sa inyo sa Dr. Alfred. Sa Bacolod, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, so nasimutan na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Okay, salamat kid sa ato sa monitor sa live stream ha. Kamusta ang tiyempo ninyo na sabon diri sa Bacolod sa nasiling tana. Maulanon gid ang tiyempo de. Kay Jocelyn Arisivita Ulak, good afternoon Action Marlon. Kay Christian Roa, maayong hapon Action Marlon. Rose Iscote, good Action Marlon. Mary Jane Mendoza, good PM Action Marlon. Melcho Rita Ferrer, good afternoon Action Marlon. Leo Talaban, mayong hapon Sir Marlon. Keep it up, keep safe from Manghanoy, Pala Castellana, Arangkala Castellana. Hammer Blas, good PM Action Mar. Jose Herson Lapinig,
Hunyo, mayong hapon Action Marlon from Stonehaven, Granada. Great ko lang, anak ko, happy birthday. Jose Herson IV, JJ Bahil Hunyo, Subong Adlaw, September 14. Salamat, happy birthday. Si G. Siete, good afternoon. Salamat, Julius Castellanes, mayong hapon. Olive Prado Gargaritano, mayong hapon Action Mar. Christian Bibiano Pilais, good eve Action Mar. Nagamonitor diri kami while selling sa amos sa kanamit nga barbecue. Okay, iyasang catering, no? Esteric catering. Rose Guevara, Merly Gonzaga, mayong hapon Action Mar. God bless. Stay safe. Romel Lee, Action Marlon, ang Mrs. Jo lang gid nga nabiktima maayo lang ginuli nilang kwarta. Sa Rice Investment scam niho. Kung malang-alang sila siguro iuli nilang kwarta, no? Ka mga tunta man, no? Nga mga sindikato nila, mayo lang kaya natukiban sila, no? Sheila Alagos, good evening Action Marlon. Batean niya dugay-dugay bla kay palastarin Action dyan, ang tingog sa mga taga-reklamo sa mga hapon na katambong siya sa press conference. Sheila Alagos, good evening Action Marlon. Check attendance lang ko di sa Fausto Garments, Barangay Villamonte. Sheila Lagos, okay. Fidel Tugli Ortiga, good PM Sir Marlon, watching from Silay. Romville Sinyarosa Hingko, watching from Morsha. Tamyaw ko lang akon bata nga si Rabi Isaiah Jules nga avid fan gid ka sa radio. Keep safe sa daran kay tudo ang ulan. Philip Laurente, good PM Aksamar, halindri sa Barangay Minoyan, Maulanon. Zet Alunan, Aksamar, good afternoon. Watching from Hong Kong. Helen Huwasna, rainy afternoon Aksamarlon. Jocelyn Kalamaan, mayong hapon Aksamarlon. Liberty Binitin Obaldo, good PM Aksamar. Monitor lang kami di sa East Home 4 Mansilingan. Keep safe, salamat. Si Toto Bea Jonathan, good PM. Minda, good afternoon Aksamar. Tamyaw ko dara hinablos kag utod ko sa Mansilingan Bacolod. Always kami ka monitor sa Kawayan, Negros Occidental. God bless us. Eleanor Guro, mayong hapon sa tanan, watching from Hong Kong. Romy Agsam, good afternoon po, here in Japan po, monitor. Nestor Alegre, mayong hapon da Action Marlon, halong kada meg. Okay, salamat. Watching from Taiwan. Hindi ko mabasa kay lain ang pagsulat. Evelyn Nipomuseno, mayong hapon Action Marlon, kag sa tanan nga tagpalamati, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Rainy afternoon, Leleth Oliveros, gaulan di sa Cadiz gaulan man. Benji Joso, good afternoon, rainy afternoon. Lani Mitok Uwa, mayong hapon Action Marlon. Yarapati kami dari sa Isabela, Negros Occidental, upod si Sir Arnel Baricar. Si Rose Guevara, hambalyak congrats sa class of 2020. Roland Philam Salami, watching from Morsha, yung hapon lang da, salamat. Joseph Pacifico, good afternoon Action Marlon, watching from San Enrique. Thank you, Gid. Alas 5:38 na. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
radyo. Pagkulunyon kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, Kadayon na ipalaknan. Balikan tayo sige nga ato sa nga patrol kay importante ini makaksyon ang ginmono tabagulang ginapatihan rice investment scam. Damo sang Bacolod nun, Bacolinya ang nabiktima sila nagpalabot na sa reklamo sa ato sila nga mga otoridad. Ibalunta ang resulta sang press conference nagatubang sa makatapos sa media ang pila ka mga tagreklamo sa balik report ni Action Jan sa patrol. Action Jan, sa report please come in. Istoryahan nga rice investment scam, hindi ni Action Mar lamang ni Libo o kung ginatos ka Libo, Action Mar, mayari gid mga cases nga binilyon o kung milyon ka pesos gid man mismo ang ilagin pang invest. No, sining isa ka investment o kung rice investment Action Mar, ang resulta sa uli na tukiban nga isa ka ginatawag nga rice investment scam. Una nato nga ginsekyar sa area sa Police Station number 2 kay Police Captain Leo Estopa kung ano ka matuod nga nagpablatter gid man bala ang pila ka mga persona kag ginaligar nga sila ang biktima sining nga scam nga kung sariin sila nag-invest sa ilang mismo nga kwarta kag wala na ini nakabalik o kung nakabalik man pero kulang-kulang Action Mar kag kung iban kulang-kulang mayara gid Action Mar nga wala na nakabaton sa tubo o kung nabig interest o kung saka sa ilang invest ang kapital na lang ang ilang ginasukot kag kulang man sa gihapon bagod sa ilang natukiban nga delayed ang paghatag sa investment Action Mar sining investor nga ini. Ang sunod kay Police Captain Leo Estopa nagpablated sa area sa Police Station number 2 13 ka mga individual ini. Pero ang baliha mahimo nga ang iban sa lain nga mga police station man nagpasaka sang panumbungon Action Mar depende sa kung diin sila nga lugar. Ang sinakakalantaw kita sang kopya sang mga investment o kung sang blotter report sining mga persona nga nagreklamo. Mayari diri Action Mar nga iya gin-invest 13.3 million pesos. 13.3 milyones pesos. May nag-invest diri nga 1.9 million pesos. May investment kinagadalagang 4 milyones pesos. May diri investment nga 1,100,000 pesos. May isa diri ka lalaki o kung babae nga nag-invest nga 1.2 million pesos masobra. May ari diri pagid man isa ka lalaki nga nag-invest ang 460,000 pesos. Ang isa naman diri ka babae ang iya investment Action Mar yara sa 830,000 pesos. Ang isa ka lalaki
ang iya investment nagdalagan 1.3 million pesos. Ang ining si isa ka 31 anyos nga lakiman, ang iya investment yara sa 350,000 pesos. Isa ka 6 anyos nga babae, ang iya investment nagadalagan 150,000 pesos Action Mar. Ining isa ka 31 anyos nga lalaki, ang iya investment nagadalagan sa 613,000 masobra ka pesos. Ang isa ka 29 anyos nga babae, ang iya investment nagadalagan man sa mga Action Mar, no? Mga cheque, mga 15 ka mga blank check nga may signature Action Mar loan. May common o kung may pareho sila nga persona nga ginareklamo kag isa pa gid 11 million pesos, no? Ang iya gin-invest isa ini ka 29 anyos nga babae. According kay Estopa, common ang ila rason nga sila nag-invest pag wala na nakabalik ang kompleto nila kwarta, lakit na ang ginpromisa nga saka Action Mar. Nagpasaka sila sang panumbungon kay plano nila nga ipasaka ini sa mga otoridad, ipaagi-abi sa National Bureau of Investigation o NBI, the Criminal Investigation and Detection Group o CIDG, ang pagpasaka sang kaso. Si Police Captain Leo Estopa. Confirm ko na about the investment scam nga complaint si Mary. Yes, actually dyan, may-ari ko din na nabato na sila sa mga reported na scam sila with regards to right investment scam. Kasi may sila din sa mga nabiktima kasi may-ari man din siyang ilang suspect sa individual na identified pati actually dyan. Okay, tanong sila po common complaint. Ang common complaint nila ang nag-invest sila sa capital investment, ugali lang padala yun nga magkakuha sila sa ilang payout o may mga ginagenar sila dyan na-pay yun nga pagkatag sila sa ilaman nga kwarta o ang ilang profit. Pero sa mga 1 to 2 months may ginagawa sila. Amo nila tayo nga nag-discover nila nga wala na pag-damo nalagili sila ang wala man nagaan sa ilang payout. Amo nila nga ang raton na nagkatpo din sila sa police station agad mareklamo ni ang sa individual. So, Action Mar, according to kay Police Captain Leo Estopa, naging nabutang sila nga identity o kung identified nila ining babae nga amo ning ginatulong nila sa likod sining investment scam Action Mar. Bali amo ni siya kuno nagabaton sa kwarta, amo man siya nagatransaksyon sining investment nila nga ginatawaga. Identified na nila. Yes, actually dyan identified na ang individual na reklamo nila. Same lang sa mga police ladders na. Actually, for poster ka ng pag-ladders sila for filing cases. Yes, actually dyan, possible na filing of case para kuha nila ang ilan na kwarta or kung ano pag na-action, legal action na pwede nga mo. Action Mar, batihan si Police Captain Leo Estopa, ang Station Commander sa Police Station number 2. Sa piyak na bahin sa press conference sa ginpatigayon siningapon sa isa dra kakalanaan, sere sa Barangay 39, diri sa Sierra sang Bacolod, dito nagkatubang sa katapos ng media ang pipila ka mga biktima sa ginatawag nga Rice Investment Scam. Kag ilagin pabutyag anong sitwasyon kag anong natabo. Particularly Action Mar ka makailingan nyo gidman ining investment scam nga natabo. Kaya ang ilay lain pagid, no? Malan ka sang presyo nga i-invest mo ang tubo amo sinis ibalik nila sa imo ang payout sa sulod sang 3 ka adlaw. Like for example Action Mar sa isa ka case dire gato na interview kaina ang iya kuno sitwasyon is ginambalan sang kung mag-invest sa Action Mar sang kantidad nga nagadangat naman sa kapin 300,000 pesos sa sulod sang 30 ka adlaw ini magatubo o kung may saka nga 30,000 pesos. So ang payout nimo ibalik sa imo ang 30,000 mismo Action Mar. In 3 days ina siya, no? Nainganyo siya. So sang dalayon, nag-invest sa balik Action Mar, wala din nag-atag sa sang kwarta for investment, sang kapin 75,000 ka pesos. Wala din 500,000 pesos gid. Ang iya naman nga gin-invest. Sa pila kami nagdanaman, liwat na nag-post ining babae nga kung nag-invest ka kuno sa 75,000 pesos sa sunod sang 3 ka adlaw,
may saka ini kung magadakoy mo kwarta, madugangan 25,000 amo na ang sang tubo. So ang natabusin ni Dre, nag-invest pag idining na interview naton, ngagin kilala kay Mia Yugores, sang barangay Bata Sulad, sang Bacolod, sang kapin 450,000 ka pesos. Sige na Action Mar, sige na karaton sila sang payout, tugtog nga natabo ang isa ka kaso ang concern, though wala na, hindi masyado makontak ining babae, may kabudlayan na siya sa paghatag sang payout, kagado hindi yan Action Mar ma-achieve, hindi na bimahatag ang exact mismo nga kantidad namon iyagin promesa paagi na mismo sa ilaging kasugtan. Ang tabo si Dre, kay daw may ara sila Memorandum of Agreement o kung MOA, technically ginpirmahan ni Action Mar siling babae, may ID siya nga ginhatag, pero mo rin ang kabudlayan kay wala iya na solbaro na iya binabalik gino ang ilagin kasugtan nga duwa Action Mar. Ang balde ni Mia Yugores nga una binaingganyo gid sa kag wala iya ginhangpan kun ano gid ang nahimo matabo ko resulta sining pagsulod niya sa ginatawag nga investment Action Mar. Yari ang ato ni interview kay ina dito sa area kay Mia Yugores Action Mar. Ako, nag-inquire ko kay Jennifer June of 2020. Jennifer Nierbet, nag-inquire ko sa iya regarding some rights. Kinakita ko siya nag-post. So I'm interested, though 300,000 return, 30,000 in 3 days. Pero may doubt ko nga kasi posible scam. Pero kada na yun, sang inaabulad sang June, kada mo pinag-post sa Facebook, including ang sister, yung si Jessica, nga friend ko sa Facebook, nga legit ang negosyo. Then, on July 23, that was my first investment. On July 23, that's the time na nag-invest ko sa iya sa first 500,000 ko. And then, naduga nga, nag-post siya liwat, 75,000, returns 25,000 in 3 days time. So, nag-inquire ko sa iya, makuha ko 6 lots, which is equivalent to 450,000. Pila ang returns na pa ko sa iya, according sa chat naman, is 150,000 every 3 days. So, nag-interest ko nga mag-invest ang kwarta ko sa iya. Pero, ang mga upod ko subong nga biktima, mas una ni sila sa akon nga nag-invest sa kay Jennifer, kag kay Krisha. So, mga lang malipot kila mga statements siling ni Mia Yugores. Madamo ko di karon ang pamatian ket bantayan sa aton mga aksyon. Isa diri nga aton nga interview, ang investment naglampos sa 13 milyones masobra. Na may nabalik sa Action Mar nga masobra 8 milyones, pero may kulang pagid. Ang 8 milyones ni nga ginbalik sa iya, wala pa rin Action Mar ang tubo. Kaya supposedly, masaka pag tayong 13 milyones pesos nga iya gin-invest. O galing ang ilan na lang nga ginaayo, nga ibalik na lang ang kapital, ang lawas sila mismo, so ilang gin-invest, Action Mar, bisan wala na ining interest. Kaya according sa ila, din pangulaman pagin Manila, ang kwarta sa ilang investment Action Mar. Balik na gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action na John karon sa Action Farming Line na kay saysay na liwat ni Action na John na Diaz. Hindi lamang isa, duwa, tatlo kundi damo diri ang mga nagkalabiktima. Hindi lamang ginatos ka pesos kundi milyon ka pesos ang gin-invest sang iban. Ti ang una gid yang ginahimo siring sindikato mga scammers ni una gid nang ila siri ginahimo papatihon ang ila siri ginaengganyo nga biktima nga legitimate ang ila transaction mo gina kaya mo nang ila sa kapital amo nang ginatingwaan nila nga mapapati ang ila sa ginapang biktima. Tikon ikaw nga ti subong panahon sang kapigaduhon. Laban-laban maka-aksyon makagat gid ka. Sige karon kay ulang ato sa mga minutos Grabe ini maka-aksyon nga Rise Investment Scam diri sa Bacolod. Kapati kita nga di lamang ini isa, dua, tatlo kundi damo pa ni ang posible nga nagkalabiktima. Dapat kung tani tutukan gina sa ato sa mga otoridad. Ang pag-usisa sari parang mauntat na rin basi palang hindi lang niya dres Bacolod na pamiktima ni ining mga tao kon grupo sa
Sa siring sa likod sang Rise, ginapatihan Rise Investment Scam. Una sa balita, una sa aksyon. Stay healthy, live better pag-isa, life extension of vitamin D. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon
na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, nag-Volter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Iba ni Hua kay Waitat Siyampo. Christina, yung hapon, watching from DSB, keep safe. Melody Bodjola, aktali sa langalan niya. Rosalina Arellano Espadero, Jose Alan Braza, Martin Aliling, Lilibeth Malaka Pabilio, Apple Lang, Rose Guevara, Phoebe Achivar Islao, Anabel Vasquez, Edchel Navaja Clemente, Ana Andrea Famoso, Laiden Navarrete, Jocelyn Song Comedia, Rosemary Valles, Lito Dayap, Alisa Joy, Elon Amoroso, Amalia Prado, Eddie Laus, si Christy Joy Oliver, Aga Monitor Gid. Oy, panyawan herbal capsule with mangosteen sa mga high blood, sa mga diabetic. Tara, panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang ato sa ni Perme gina rekomendar. Plus kung medyo loyal awas ninyo sa ning sabat sila. Panyawan herbal capsule with mangosteen. Damo na sa mga nagpamatuod nga nagatag alibyo sa ilas nga ikayong lawas. Pwede mabakal sa RX Drugstore. May panyawan herbal may 112 dias na lang, Pasko na, 109 kadlaw, antes ang 2021. Action reports after edition, magabalik na naman buwas magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, kag Action ang Defensor. Ako naman, Action na Marlon Hedevaya. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,